Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan, sa negosyo pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa, masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa, masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa, masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa, siguradong pagkain sa buong bansa, siguradong pagkain sa buong bansa, siguradong pagkain sa buong bansa. Maayong aga sa aton tanan, ilabi na gid sa aton mga mahugod, mapisan kag dedikado nga mga mangungumad diri sa bilog nga Western Visayas. Salamat gid sa inyong pagsubaybay diri sa aton nga School on the Air on Smart Rice Agriculture. Kag subong nga aga ululupod naman kita tanan para i-discuss naman ang bag-o nga topiko naton, mainstreaming climate change adaptation in rice production. So sang mga nagligad nga simana, na-discuss na naton kung ano bala ang climate change, ano ang causes and impacts sini sa aton nga pagpangabuhi kag sa aton nga pagpanguma. Subong naman pagatun-an naman naton kung paano naman naton i-mainstream o kung ipasudod kag i-apply ang mga climate smart technologies nga pwede gid makabulig sa aton para maka-adapt kita sa climate change. So, ang Department of Agriculture may madamo nga programa kag initiatives in terms of mainstreaming climate change adaptation sa aton nga farming practices. So, may ara ako nga iga-present sa inyo nga duha ka case studies. Ang una, ang case study nga gin-conduct sa PhilCap, ang Enhanced Climate Smart Farmers Field School sa Dumangas and Putotan, Iloilo. Kag ang ikaduha, ang Climate Resilient Agriculture Project nga gin-conduct sa Agricultural Training Institute, of course in partnership with DA Regional Field Office 6 sa Pasig City, Iloilo and Sigma Capiz. So unahon naton ang ECS-FFS o kon ang Enhanced Climate Smart Farmers Field School. Ang programa nga ini under ini siya sa Philippine Climate Change Adaptation Project nga gin-implement ang Department of Agriculture ang 2012 to 2016, so 5 years ang programa nga ini in partnership with the World Bank.
So may nagakalain-lain man nga agency ang nag-participate sa sining programa, and of course ang naging partner diri sang PhilCap ang apat naton ka municipalities sa probinsya sang Iloilo, ang Municipality of Haniway, Pototan, Mina, and Dumangas. Ano bala ang goal sang ECS-FFS? Una, gusto sang programa nga ini nga ma-enhance ang knowledge ng aton nga mangunguma on climate change. Ano bala ang ginatawag naton nga climate change, ano ang causes, ano ang impacts, kag ma-enhance man ang abilities ng aton nga mangunguma nga mag-adapt no sa nagakalain-lain nga extreme climate disturbances. Gina-aim niya man nga ma-equip no si farmers sang nagakalain-lain nga climate smart technologies, kag isa na diri ang aton nga integrated farming system. Kag gusto man sang programa nga buligan si farmer nga ma-interpret niya ang climate information nga kung sa diin magamit kit niya sa pag-decide kung saan o magtanom, when is the right time, kag kung may ginapaabot nga baha or ulan o kung may ginapaabot nga tag-init. So nga ang ECS-FFS, kag nga ang apat ka municipalities ang ginpili diri sa bilog nga Region 6. Ang ECS-FFS actually ginkandak lang ini siya sa duha ka region sa bilog nga Pilipinas, no, sa Region 2 and sa Region 6. So diri ang aton nga pilot areas are the municipalities of Dumangas, Mina, Pototan, and Haniway sa nambal ko na kaina. Kay ang mga municipalities nga ini naga-experience ang two extreme weather conditions, no? Extreme drought during dry season and flooding during rainy season. And ang pinagid ka naging epekto sini is nagnaba no ang aton nga production, nagka problema ang aton nga pagpanguma because gani sang nagabag-o na ang aton nga panahon, plus nga medyo gamay pa ang idea sang aton nga mga mangunguma pag-abot sa paggamit sang mga climate smart decision support system. Dito sa area, no, nakita man naton nga ang gina-practice usually isang farmer naton dito is monocropping, meaning isa lang kita ka commodity no sa aton nga pagpanguma. Kung rice kita, rice lang gid ang aton nga ginatanom. Because of a scarcity of water nga ginakulang na sa tubig kay mostly sa mga areas nga ni are rain fed, no, nabudlayan ang mga farmer naton mag-establish sang second cropping, and tanan nga ni nagaresulta sa manaba nga production, and of course kung manaba ang aton nga production, manaba man ang aton nga income. And most of the farmers are not organized no into farmers associations nga kung sa diin medyo nabudlayan sila mag-avail sang mga support halin sa aton nga government. Ang components ini una nagkandak no ang PhilCap sang season long training nga kung sa diin din mainstream dira sa module ang climate change kag ang climate change adaptation strategies. Gindalaman ang farmers sa mga areas nga kung sa diin successful na ang ila pag-implement sa mga climate smart adaptation technologies naton. Ang ECS-FFS naga-provide man sang weather forecast advisory no nga nagahalin ina sa aton nga climate field school. So sa Dumangas may gin-establish ang DOST Pag-asa dito in partnership with the local government unit nga climate field school, kag ini ang naga-provide sang information para sa aton nga mga mangunguma. And after the training, ang iban sa ila ginhatagan man naton after training support, mga livelihood kits nga kung sa diin pwede na nila ma-implement ang ilang natun-an sa sini nga training. So ano ba na ang mga climate smart technologies nga naka-incorporate sa aton nga ECS-FFS? So una is ang aton nga palay check system. Gintudloan naton ang aton mga mangunguma sa best crop management nga mga strategies
amo na siya ang aton nga palay check system. Second, ginintroduce man naton ang rice-based integrated farming system o kung ang aton nga palayamanan. Dire ginapakita naton nga hindi lang dapat si farmer mag sagod sang rice, kundi dapat may iban man siyang commodity para nga kung ma-failure ang aton nga pagpanguma sa palayan, may iban pagid kita nga pwede magiging source of income naton. Climate change adaptation practices, halimbawa, ang organic farming o kung ang natural farming system, gin-introduce man na naton sa aton nga mga mangunguma dito, ang integrated pest management, ang alternate wetting and drying technique, and of course, ang use of rain gauge nga kung sa diin nagaguide sa aton nga mga mangunguma nga makita nila kung base ang kabaskog sang ulan magadala na sang baha sa ilang talamnan. And then, gin-introduce man naton ang weather index-based crop insurance, ini in partnership with PCIC, no, nga kung sa diin kahit papaano may protection ang aton nga mangunguma kung maperde man ang iyang palayan, at least may magbalik sa iya. Then, gin-introduce man naton ang decision support tools. Amo na siya ang Climate Smart Enhanced Rice Crop Manager, ang RCM nga gin-establish sa International Rice Research Institute. And of course, in partnership with ang ATI, ang PhilRice, and madamo pagid. Then ang community-based early warning system, gin-providean man naton ang aton nga mga mangunguma sang early warning systems nga kung sa diin ini magahatag sang signal sa ila kung may manog-abot bala nga bagyo o kung anuman nga kalamidad, kag ini magahatag sa ila sang pion para nga makapreparar pa. So nakapag-graduate kita sa aton nga ECS FFS ang 13 batches with a total of 441 graduates. Kag nakaprovide kita sang livelihood support sa Municipality of Mina and Pototan. So nagkandak man kita sang case study, no? So amo ni ang resulta sang aton nga ginkandak nga case study dito sa Dumangas. Ang aton nga naging recipient dito si Nay Rosemary Arado from Patlad, Dumangas, Iloilo. Ini siya isa lang kasimple nga mangunguma sang una, pero sang pag-join niya sa aton nga ECS FFS kag sang iya nga dedikasyon sa pagpanguman niya, siya ang ginimo nga local farmer technician subong sang Municipal Agriculture Office sang Dumangas, Iloilo. So ang mga datos nga ini gin-gather kag gin-verify, no, paagi sa aton nga Municipal Agriculture Office sa Dumangas. Amo ni ang experience, no, ni Nay Rosemary Arado dito sang nagkandak na sang aton nga ECS FFS. So una, in terms of seed requirement, before si Nay Rosemary nag-involve sa aton nga ECS FFS, nagagamit siya sang 4 to 5 sacks, no, o kung approximately 200 kilograms per hectare nga seeds. Ini nabuhinan after sang nabalaan niya, no, nga may mga varieties kali nga manami gamiton kagamay lang ang kinahanglan naton nga seeds. So after ang iya na lang nga ginagamit is 15 kilograms per hectare. Ang strategy niya sini is nagamit siya sa aton nga mga hybrid nga varieties. In terms of pest management naman, sang una nagano siya, no, nag-spray siya sa iya nga palay sang 6 times sa isa ka cropping. But during ECS FFS, gintudluan sila, no, sang integrated pest management technologies, and with that, no, nabuhinan ang iyang pag-spray sang insecticides, no, o pesticides sa iyang farm sang 3 times. So meaning sang una 6 times subong 3 times na lang siya nga naga-spray. Makanto naman kita sa fertilizer requirement. Sang una nga wala pa ang ECS FFS, si Nay Rosemary nagagamit sang 8 bags per hectare of inorganic fertilizer. Amo ni siyang mga
commercial fertilizers naton. Pero during ECS-FFS, gintuduan sila kung paano magamit sa organic fertilizer, paano mag-prepare sa aton nga mga concoctions, and gintuduan man sila kung paano ang magamit sang sang fertilizer rates kag ang timing sang pag-apply depende sa aton nga season kag depende sa weather conditions. Inagin tudlo sang aton nga weather forecast kag sang aton nga agromet station nga kung sa diin nakabulig gid sa aton nga mga mangunguma. And then after sang ECS-FFS, from 8 bags, 5 na lang ka bags nga inorganic fertilizer ang ginagamit ni Nay Rosemary, kay ang iban sina ang ginagamit niya is organic fertilizer na. Pag abot naman sa labor requirement, sang una, ga-require gid siya sang 30 gid ka laborer nga gatrabaho sa iyang farm, naga-transplant, naga-panghilamon, naga-pang-spray. Pero na-realize niya nga hindi man gid gali kinahanglan damo, kag of course because of ang machineries naton nabuhin ang kinahanglan niya nga laborer, nahimo na lang siya nga 15. So gamay na lang nag-lower man ang iyang cost of production. Kag finally in terms of the yield, sang una ang makuha niya nga yield is 80 sacks per hectare. But subong after sang intervention naton, nakakuha na siya sang 120 sacks per hectare. Ini because of better crop management, proper timing, and use of local weather forecasts. Sa putotan naman, may isa kita dito man ka adapter sa aton nga climate smart technologies, si Miss Mercy D. Tacubar. So si Nay Mercy, halin siya sa Dongson, Putotan, Iloilo. Isa ka former OFW nga naging farmer leader naman subong because of ang iyang participation sa aton nga ECS-FFS. The same experience with Nay Rosemary, kag may dugang pagid nga mga best practices nga gin-adapt si Nay Mercy sa iyang pagpanguma. Amo ina siya ang integrated farming system. So may ara siya nga integrated farm aside sa iyang rice. So nagtanom siya dito sang prutas, sang mais, sang organic vegetables. May ara man siya dito nga kasapatan, may isda, and may manukan pagid. So with that, na-maximize gid ni Nay Mercy ang iyang land area, and nagdugang gid ini sa iyang income. Nagaproduce man siya dito sa mga concoctions, sang organic nga fertilizers nga ginagamit niya man sa iyang pagpanguma, kaya gina-share niya man sa iban man nga mga mangunguma dito sa Putotan. And of course, ang iyang palay, insured gid sa PCIC para nga may protection man kung mag-abot ang disaster o kunang kalamidad. So, paano naton ma-sustain ang amuning nga initiative sa aton nga Department of Agriculture? So una, gina-mainstream naton ang climate change adaptation paagi sa pag-adaptar sa ECS-FFS sa mga programa sa aton nga Department of Agriculture kag sang Agricultural Training Institute. So subong gina-adapt na siya naton sa ATI ang ECS-FFS, kag mas ginano pagid naton, mas ginpanami pagid ginimo siya naton nga climate smart farm business school. So ginatuluan nato ng mangunguma nga hindi lang mag-produce kundi kung paano man magnegosyo paagi sa amuning initiative ang Climate Smart Farm Business School. Kaya gina-encourage man naton ang aton nga local government units nga i-adaptar man nila ang amuning nga programa, kag ang Organized Field Cup Farmers Associations naton dito sa municipalities of Dumangas, Putotan, Mina, and Aniway, sila gid ina ang makashare kag makahambal kung anong ilang natun-an kag anong ilang nakuha sa ini nga programa naton. So second nga case study naton is ang Climate Resilient Agriculture project nga gin-implement sa Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, kag ang partner naton diri is ang City of Pasig
and ang Municipality of Sigma sa Capiz. So ano bala ang CRA? Ini isa ka project nga kung sa diin gusto naton mag-provide ng training and extension programs nga kung sa diin makakontribute kita no sa pag-build sang mga livelihood and communities nga resilient sa pagbag-o sang aton nga klima. Kag gusto man naton i-assess kung ano ang mga risks kag vulnerabilities nga present sa aton nga farming communities, and of course with that gusto naton nga i-strengthen pagid ang aton nga partnership with the local government units, i-enhance naton ang capabilities ang aton nga mga mangunguma kag sa aton nga mga partners para nga maging resilient pagid kita sa pagbago sa aton nga klima. So may duha kita ka project site diri sa Region 6. Una is ang project naton sa Barangay Higakhak, Pasig City, kag ang isa sa Barangay Kugon, Sigma Capiz. So ang situation dito sa Higakhak is that 33.4% sang ilang rice production area is submerged in water during flooding. O kung ini 40 hectares no of 119.75 hectares of rice production area sang barangay ang affected sang pagbaha. Sa Kugon naman balaan man naton sa Sigma no nga balahaon gid man ang aton nga area dira. So almost 95% of the rice area sang barangay Kugon are affected by flooding. So there were incidents no of submergence of rice areas to flood water for about 1 to 2 weeks. May ara man no nga pagkalumos ang aton nga mga kasapatan and loss of properties. So amo nang na-observe sang mga mangunguma dito nga kung sa diin sila ang napili naton nga maging pilot recipients sang programa nga ini. Then ang current coping mechanism nila dito is of course matanom ng liwat no, mabakal naman sang bago nga binhi, mabakal naman sang abono, kag ini makadugang gid sa ilang production cost. So ang ginobra naton dito una gingamit naton ang gin-create nga mapa sang Department of Agriculture, ang aton nga National Color-Coded Agricultural Guide Map. So dira nakita naton nga ang mga areas nga ini are vulnerable areas in terms of extreme drought and flooding and even soil erosion. So nagkanda kita sang climate risk vulnerability assessment. Then after that, gin-identify naton kung sino ang magiging first recipient sang aton nga project nga ini, and then gin-train naton ang aton nga mga mangunguma on climate smart technologies, and then nag-provide kita sang climate smart livelihood kits. And of course, sige-sige man gihapon ang aton nga monitoring and evaluation sang project implementation. So sa Pasig, ang aton nga case study dito, so nag-conduct man kami dito sang pagtuon kung ano bala ang mga climate smart technologies nga adaptable kag ang iban gina-adapt na sang aton nga mga mangunguma. Kag ang pinagid kauna nga na-implement sa aton nga mangunguma is ang aton nga crop insurance. Sunod is ang composting nga na-adapt nila nga hindi nagali kita pwede magsunog sang aton nga dagami o kung sang aton nga uhod, kundi dapat gina-compost na lang siya naton kay manamit siya nga source sang fertilizer. Third is use of local feedstock. Ari naman niya sa aton nga mga livestock no, kag sa aton nga poultry nga kung sa diin na-realize sa aton nga mga mangunguma nga hindi man lang gali kita dapat maging dependent sa commercial nga feeds kay damo pagid gali available nga natural feeds source sa aton nga palibot. Number 4 is mulching. Number 5, use of early maturing varieties. And number 6, ang ratuning o kung ang pagpasalapi naton. And then ang natural farming system. Number 8, use of climate resilient varieties. And number 9, ang organic farming. Kag number 10 ang aton nga palay check system. So tanan nga ni
amo ni siya ang mga climate smart technologies and strategies nga na-adapt na sa aton nga farmers sa PASI City. So since nga active sila, may ara dito nga ginbutang si DARFO 6 nga project no ang rice model farm. Kag ang data nga iga-present ko sa inyo is ang data nga gin-provide sa aton nga City Agriculture Office sa LGU Pasig City. So diri sa aton nga rice model farm, gin-integrate dire ang aton nga palay check system and ang rice crop manager recommendation sa aton nga nutrient management. So ang average yield nga nakuha sa aton nga mga mangunguma dito before sang integration sang palay check system kag sang rice crop manager during wet season is 3.9 metric tons per hectare. So after nga gingamit nila ang mga climate smart technologies nga ini, nakakuha sila sang 5.2 metric tons per hectare. So may ara nga at least 33% increase in average yield o kon 1.3 metric tons per hectare. So medyo dako no. Karon lang tawon naton kung ano ang mga factors nga nagaapekto sa sini. Sa dry season naman, before sang integration naton sang aton nga palay check system kag sang aton nga rice crop manager recommendations, nakakuha sila sang 4.1 metric tons per hectare and after sang paggamit naton sang climate smart technologies, naka-average sila sang 4.9 metric tons per hectare. So may ara nga around 19.5% increase in average yield o 0.8 metric tons per hectare. So medyo manami ang resulta sa paggamit sang climate smart technologies dito sa Pasig City. So ang iban sini nga factors nga naka-affect sang mataas nga increase sa average yield is una ang paggamit nila no sang hybrid nga varieties, and of course ang presence of machineries dito sa areas since nga naga-follow kita sang good crop management practices no, nagagamit naman sila dito sang machineries. Third, ang trainings nga gina-provide ni DARFO sang aton nga local government unit, ang City Agriculture Office, and of course in partnership with the different agencies including man ang Agricultural Training Institute. And then provision of farm inputs no, nag-provide sang seeds kag sang fertilizers si DARFO dito sa ila para nga makabulig no nga ma-implement ang ining rice model farm. And then ang na-mention na naton nga climate smart technologies kag ang decision support tools nga gingamit sa aton nga mga farmers. So sa Sigma naman sa Capiz, hasta subong sige pa ang aton dito nga intervention kag implementation naton sang project, but since nga grabe gid dito ang baha no, nagngita kita sang iban nga solusyon nga kung sa diin pwede kita makabulig sa aton nga mga mangunguma. So based sa aton nga pamangkot kag sa aton nga pag-analyze, ang gin-recommend sang aton nga mga mangunguma dito amo ang rice-based integrated farming system no. So may apat kita dito kag gina-implement nga mga projects, ang deep litter pig pen o kun na muna siya ang commonly nga mabatian naton nga baboy na walang amoy, ang free range chicken production, ang sustainable duck production, and ang community garden o kun ang ilang vegetable production. And of course ang farmers naton dito insured man no ang ilang crops, at the same time sila man mismo nga sila man mismo nga farmers insured man under PCIC. And para mas makabulig pagit kita, we provided them with a livestock evacuation center para nga ma-save nila ang ilang kabuhi, at the same time ma-save man nila ang ilang pangabuhian. So ini sa Pugon Sigma Capiz naton nga experience. So in summary, ang mainstreaming of climate change adaptation, ma-realize lang ini naton kung i-adapt
sa aton nga mga mangunguma ang climate smart technologies nga ginatudlo naton. So hopefully after this school on the air, ma-adapt ninyo tanan no ang ginatudlo sa inyo nga mga climate smart technologies kag ma-apply naton sa aton nga pagpanguma kag dira lang naton mabal-an nga na mainstream na naton ang aton nga mga climate change adaptation practices. Gina-encourage man naton ang aton nga local government units nga i-adapt man nila no ang aton nga ECS FFS kag ang aton nga CRA project sa ilang nga mga respective areas. Gamiton man naton ang aton nga weather information nga gina-provide sa aton sang Pag-asa no kag sang DA RFO kay ini isa sa mga proactive approach naton para nga mahagan-hagan naton no ang epekto sang pagbago sang aton nga klima. And of course, kami sa Agricultural Training Institute, willing gid kami nga mag-share sang amon nga modules, sang amon nga mga IEC materials, kag kung ano pa ang mga extension modalities nga kinahanglan ninyo para nga ma-adapt ang ini nga mga programa kag ang aton nga climate change adaptation program. So kadto lang kamo sa amon opisina para nga magpamangkot o kung mag-inquire kung ano pa gid ang mga pwede ninyo ma-adapt nga mga teknolohiya kag ano pa gid ang pwede namon nga mabulig nga matudlo sa inyo para nga mapasanyo pa gid naton ang aton nga rice production diri sa Western Visayas. So madamo gid nga salamat liwat sa inyo nga pagpamati kag kabay pa nga mag-ulop danay naman kita liwat sa mga masunod pa gid naton nga episodes. Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka